Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:00. Ang oras ginadulong sa inyo sang scan. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 25, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners. Una sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Siyam ka personal kag 22 ka PDL sa Metro Bacolod District Jail nagpositibo sa COVID-19. Mas sobra isa kagatos ka Bacolod noon nag-apply bilang contact tracers. Sa mga nagapauna nga balita, National Avigan Clinical Trial, ginahulat pa ang legal documents.
Samtang DepEd Chief ginpasiguro ang partisipasyon sa 900,000 ka manunudlo sa 2022 nga eleksyon. Sa mga nagapangunang nga balita international, mamarida sa Argentina suspendido matapos ginhalukan sa dughan ang iyang asawa sa video conference. Kag sa aton balita sports, Davis kag LeBron ginpangunahan ang kadalagan sang Los Angeles Lakers. Kag sa aton balita entertainment, Jay Sonza ginpasakaan sang cybercrime case. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippines Standard Time, alas 6:00. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon and welcome diri sa aton man nga Facebook Live. Kung sa din inyong mga ginapadala diri nga mga mensahe, akon man pagbasahon sa subong nga gabi. So, sa mga ka-aksyon naton, sa kay Ma'am Jocelyn Arisevita Olak, good evening dira sa imo, Ma'am. Sa kay Ma'am Wendy Magallanes, good evening, Action Radio watching here at Barangay Granada, Bacolod City. Thank you so much, good Ma'am Wendy Magallanes. Sa kay President Dennis Richard Tibor Roma, sa Energy Fans Club, nagamonitor dira sa Banwa, sang San Enrique. Mayong gabi man kuno sa 47 members ng Energy Fans Club. Sa kay Rayjan Tan Villalon, ng Vice President. Kag sa kay Anthony Jones sa Havilio Ceblano. O nagapamangkot si Dennis kung okay lang kamo kuno nga duha, go na asap reply. Sa kay Felix Sapiro, Action and good evening. Good evening man dira sa imo. Sa kay Mary Jane Mendoza, good evening. Good evening man dira sa imo, Ma'am Mary Jane. Sa kay Jomar Herrera NJ, mayong gabi mga ka-aksyon. Mayong gabi man dira sa imo, sir. Sa kay Melvina Peñafel, good evening. Sa kay Hobert Halanduon nga naga mayong gabi man sa karon. Sa kay Ma'am Yvonne Aboycher, good evening Ma'am Yvonne, done sharing and happy weekend. Wow, sana all kumakain. Gaya, binlinan ko na. Dumayo ni si Action Elmar. Katanyag di sa akon. Ano na Action Elms? Puto? Puto or ano na ba? Hindi mayo klaro sa akon. Basta, ano na ako no? Surprise. So kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Naga-monitor from Hong Kong. Sa kay Mama Chris Vilma Treyes, nga naga-monitor dira sa Est Home 3. Thank you so much sa Barangay Estefania. Sa kay Flora May Bakuli Mirasol, good evening Action an. Mangkot lang ko kung garekta ang series da sa South Terminal. Wala subong I think gin-allow ang pagsulod gidiri within the vicinity sang Bacolod. Oo, kay doon nag-istrikto si Bacolod subong Ma'am Flora May. Sa kay Daina ni siya, Daina Evangelista Herona, mayong gabi man dira sa imo, Ma'am. Sa kay Teresa Oliveros, mayong gabi. Sa kay Ma'am Marivic Segador, good evening Ma'am, watching here at Manville Royal, dira sa may Pahanukoy. Sige, thank you so much Marivic Segador. Sa kay Sir Romeo Salmorin, Action watching halin diri sa Binukid sang Hinubaan. Wala da umasang Hinubaan, Binukid lang. Sige, thank you so much. Sa kay Rafael Caceres, Action and watching from Barangay Tangub, greet ko lang Sunny Viray Vergara, Luzada Tibar, Villarde Isidronisa or Isidto, kag Obispo family, all of Escalante City. Thanks, Geda. Sige, thank you so much man.
Sa kay Junjun Esteves, good eve Action Radio live watching here at Binondo, Manila. Tamyaw lang ko di kay Kuya Nicanor nga nagapamati di. Ba hope na kay chindida siya ha sa nga Ilonggo nga lingwahe dere. Sige. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening Action An. Ga-monitor lang kami diri sa JR Torres subdivision sa Barangay Singkang Airport. Ma'am Liza Joy, thank you so much. Sa kay John Paula Padilla, nga naga-monitor man. Sa kay John Marie Radok, good evening. Stay healthy and beautiful ka na. Sige, standby kita danay sa mga ka-action naton. Hulat naman kita for the second batch. And standby kita for our local news. Balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:16, kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapauna nga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 9 ka mga personal kag 22 ka mga persons deprived of liberty sa Metro Bacolod District Jail. So kay Senior Superintendent Gilbert Peremne, ang spokesperson sa BJMP Region 6, ginpaidalam sa swab testing ang 19 tanan ka mga personal kag 39 ka mga PDLs nga nadala sa contact tracing matapos napatay sa tung Setyembre 12 ang isa ka PDL nga nagpositibo sa virus. Dugang pa ni Peremne, gindala sa hospital ang nasambit nga PDL sa tung Setyembre 17 bangod sa iya masakit apang napatay sa tung Setyembre 18 nga konsediin gin-subject sa swab test kag Setyembre 22 sa nagwa ang resulta nga positibo. Alayag pa ni Peremne, ini ang ikaduha nga PDL nga napatay kag nagpositibo sa virus sa among nga pasilidad. Una diri sa tung Setyembre 8 gindala man sa hospital ang isa ka PDL bangod man sa iya masakit kag napatay sa tung Setyembre 9. We confirmed that from the BJMP Regional Office 6. Sa second test niya sa aton nga PDL, sa contact tracing niya, we conducted the swab testing sa aton personnel. All in all, ang personnel subjected 19 and result subong daw siya mga positive. Ang kabahin sa pagpahayag sa spokesperson sa BJMP Region 6, Senior Superintendent Gilbert Peremne. Sa iba niya balita lokal, temporaryo nga nagsira ang outpatient department sa Bago City Hospital umpisa alas 9 sa Webes ang gabi, tubtob Setyembre 28. Kini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga OPD doctors. So kay Dr. Alan Abayo ng Chief of Hospital sa Bago City Hospital, nagpaidalom sa swab test ang duha ka mga doktor sa tung Setyembre 22 matapos nagbatsyag sa sore throat. Nagwa ang resulta Setyembre 24, rason nga gilayon nagdesisyon nga ipasira ang OPD mangod sa masobra na pulo ka mga personnel ang ilan naka-close contact. Nagdatala naman nga ipaidalom sa swab test sa Setyembre 26 kag 28. Payag pa ni Abayon, wala may baluan kundi nakuha sa mga doktor ang virus. Apang naibaluan nga kung wala sang duty ang nasambit ng mga doktor sa hospital, mayara sila sa private clinic na nagabaton sa pasyente. Ang Bago City Hospital may 6 ka mga COVID-19 bed capacity, apang isa ang okupado, isa o kunduhan naman ang available kag ang iban gina-renovate. So good na actually ang closure sang OPD services halin nga alas 9 ang gabi. So mag-start ini hasta 28 Lunes kay Lunes magsugod na kita liwat sang aton OPD services. Oo, kay may duha kita ka OPD doctors nga naga-positive sa swab test, naga-duty pa di sila sang 19, 21 kag 22. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Alan Abayo ng Chief of Hospital sa Bago City Hospital. Naglabot naman sa masobra isa kagatos ka mga persona ang nagpasa sa ila application sa taltapan sa DILG sa siyudad sa Bacolod para magtrabaho bilang contact tracers. So kay Bacolod si DILG Director Maria Joy Maridath Madayag, iyan ang ginrekomendar sa Regional Office ang record sini nga mga aplikante kag ginpatigayo na sa karon ang nagakaigo nga deliberasyon. Dugang pa ni Madayag, wala pa siya sang ideya sa kadamuon sa mga contact tracers nga mahimo iga-assign sa Bacolod
Apang nagapati ini nga posible sa bulan sang Oktobre na mag-aumpisa ang ila pagtrabaho. Sa naibaluan nga ang kwalipikado nga mga contact tracer ang natala na nga magabaton sang salary grade 9 o kon 18,784 pesos nga sweldo. Oo, sobra 100. Nabalaan na ma'am kung pilang sa Bacolod. Wala pa kay gina-deliberate pa subong sa regional office. Recommend na namon. Depende sa regional director. Ay pa man mabalaan ma'am no kung saan ang maumpisa ang ila trabaho. Wala pa. Mga October, guro. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City DILG Director Maria Joy Maridelth Madayag. Nagalaom naman si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. nga hindi na masulit pa ang problema sa food packs nga ginpanghatag sang syudad. Ilabi na ang expired nga mga produkto kag hindi maayo nga kalidad sa bugas. Suno kay Gamboa ini anangan kaundan sa nga iya gindaduso nga resolusyon nga ginaprubahan naman sa nga makaupdanan sa konseho. Dugang pa ni Gamboa wala ini sang plano nga maghimo sang legal nga aksyon batok sa sinuman nga responsable sa mga insidente apang luyag lamang sini nga hindi na masulit ang mga isyu. Sa madumduman, pila ka mga miyembro sa transport group sa Bacolod ang nagreklamo pagi sa katapos sa media bangod sa expired nga mga pansit canton kag hindi maayo nga kalidad sa bugas nga ila na bato nagikan sa ayuda nga ginhatag sa nga syudad. Sa katapusan nga balita, lokal, wala na ginapanugutan nga makasulod sa Banwa sang Candoni ang mga delivery services kaagay sang Shopee, Lazada kag iban pa subong man ang mga merchant of goods. Inibase sa Executive Order No. 45 gagin issue ni Candoni Mayor Cicero Borromeo agod nga mapahagan-hagan ang transmission sa COVID-19 kag base sa EO epektibo Setyembre 24 ang paghatag sa mga produkto nga gin-order ang tubtub na lamang sa border check-a-point sa mga banwa kag didto kuhaon sa mga natungdan. Sa EO ginpatag ni Borromeo nga bangon sa padayon nga pagdamo sa kaso sa COVID-19 sa mga kaiping nga banwa kag syudad rason nga ginpagkamaayo nga limitahan ang magkasulod sa ila banwa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:22. Sa ato mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan man nato ng atot nga ikaayong lawas. Agod manikawan ang mga sakit, dapat epektibo nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. So, sige, mabalik dito sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa gihapon sa aton nga Facebook Live. So, sige, di na ko tuman. Nailangyan. Okay. Sa kay John Maria Rado ko naga-monitor dira sa Banwa sang La Castellana. Thank you so much. Sa kay Roland Octavio. Good evening, Action Ann. Watching from Korea. Mayong gabi ilang da kay Almi Agenga nga naga-monitor sa Union Bank at Taft Vito Cruz, Manila. Keep safe sa tanan. Siga, thank you so much. Nagamayong gabi man si Danny sa kay Mother na subong, Mother Liz. Sige. Sa kay Ruel Camonias. Mayong gabi action, watching from Sipalay City. Thank you so much. Sa kay Anthony Jones Havilio Ceblano or Anthony Jones Havilio Ceblano. Mayong gabi man dira. Yes, okay, good press. Sige, mayroon na kasabtanay nyo nga duha. Sa kay Ma'am Rose Guevara, ask lang ko kung may total lockdown ba ang Bacolod. Thanks, keep safe always. God bless. Ang Bacolod, subong naka paidalom sa modified ECQ. Wala pa kita sa mga dugang pagid nga mga another naman kay tigahulat mo sa gihapon sa guidelines mabalaan ina after September 30. But as of now ang status gidya sa Bacolod ti MECQ
Tapos, ginapatuman ang odd-even scheme. Meaning sa pagpagwa nyo bala or pagwa ninyo, kung allowed kabi halimbawa, so kung Monday, Wednesday, and Saturday, kung di ko magsala, allowed kayo magwa. Depende na siya sa nakasulat man sa imo nga or sa gin-issue sa imo nga home quarantine pass. So, sige. Thank you so much, Ma'am Rose Guevara. Sa mga nag-monitor dira sa Barangay Inayawan, Kawayan. Good evening man kay halin ina kay Anthony Jones Havilio Ceblano. Sige. Sa kay Sir Robert Aguyo, good evening action and palihog ko da tamyaw sa mga utod ko dira sa Mansawin, Oringaw, Kabankalan. Sa mga Agoyo family, Aliponso family halin diri sa Antipolo, Rizal, Manila. Thank you so much. Sige. Sa kay Celedonia Santillana, good evening Action Radio Steel watching here from La Carlota City. Thank you so much. Sakay Hana Duhale Tondo, good evening Action and good evening din sa family ko dyan sa La Castillana. Stay safe always. Watching from Manila. Sakay Hana Duhale Tondo. Thank you so much. Kay Ebs Marta Dio Salsado, good evening. Kay Ma'am Olive Prado Gargaritano nga naga-monitor man. Live from Riyadh, KSA. God bless. Kay Zed Vergara. Thank you kuno sa imo Sir Rafael Caceres. Sige. Hina ang signal niya. Oo, dun na sa bata naman ka, Ma'am Rose Guevara. Try mo, Ma'am Rose Guevara, sa i-follow ang Dale Explains. Kay ang imo nga pamangkot, masasagot dyan ni Dale Explains. Sakay, sa kay Ma'am Liza Joy, Ilon Amoroso, good evening. Sakay, Marilyn Abarte, good evening, watching from Nato Solugin, La Castillana. Thank you so much. Hambal ni Dennis, why pa man, 25 pa man lang subong, mga kutso-kutso pa lang, himo alang source of information. Correct na action, Dennis. Dennis Richard, thank you so much. Sige, sakay Miller Baron, good evening mga watching from Himamaylan City. Sige, thank you so much Geda sa inyo iyang pag-monitor, and standby na kita for our national news. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:28, kagaron sa detalye na sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginpahayag sa Department of Health ang clinical trials para sa anti-drug Avigan bilang bulong sa COVID-19 ang natarana pa lang. Mag-aumpisa sa Pilipinas bagud na pila pa ka mga legal documents ang kinahanglan nga tapuson. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagahulat ang ahensya sa pag-finalize sa mga dokumento, clinical trial agreement, kay iban pa nga mga dokumento. Dugang pa ni Vergere nga ginahulat pa sa DOH nga mapormahan sing Chancellor sa UP Manila ang clinical trial agreement kag mahimo sa masunod nga semana makuha na nila ini. Ang Pilipinas target nga makaumpisa sa trials sa Agosto apang ginpaiso sa bulan sang Setyembre. Sa ibang pang balita national, ginpahayag ni Food and Drug Administration nakon FDA Director General Eric Domingo nga ang posibilidad sa COVID-19 vaccine nga maaprumahan for commercial use sa Pilipinas ang mahimo sa Abril 2021. Sa online forum sang DOH, ginpahayag ni Domingo nga best case scenario na ang Abril 2021
kung ang clinical trials matapos sa Disyembre o kung Enero kag pagasundan sa pag-file sa aplikasyon sa FDA. Samtang ginpahayag ni Department of Science and Technology Chief Fortunato de la Peña nga ang recruitment sa magapartisipar sa World Health Organization Solidarity Trial for COVID-19 vaccines mahimo magaumpisa kung makapagwa na ang WHO sa masunod nga bulan sa ila protocols kag listahan sa bakuna nga pagagamiton. Ginpasiguro ni Education Secretary Leonor Briones nga yara ang partisipasyon sa 900,000 ka public school teachers sa 2022 nga eleksyon. Sa Senate budget hearing, angod sa ginaduso nga 606.5 billion pesos nga pondo sa DepEd kag sa attached agency sini, ginpamangkot ni Senate Committee on Finance Chairperson Sonny Angara kung may nagakaigo nga manunudlo nga maghimo sang multiple shifts kung patigayunon ang eleksyon sa sulod sang 2 tubtob 3 ka adlaw. Sunod kay Briones, kung basihan ang eleksyon nagligad niya tuig, ang tanan nga manunudlo sa pampubliko nga eskwelahan ang nagboluntaryo pagluwas lamang sa hindi na makasarang. Dugang pa ni Briones na saad man sa layi nga ang volunteers halin sa ibang nga sektor sang sosyedad mahimo nga ma-recruit sa panahon sang eleksyon kung kulangon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Detalye sa aton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Vitamin. So welcome back sa last and final stretch sa aton mga greetings diriya sa inyo sa kay Ma'am Marilyn Abarte. Good eve action and please greet the twin sister. Una, Myla Gavito kag Metho Sales Gavito buwas sa September 26. Sige, thank you so much. Sa kay Rod Apostol, good evening action and monitor lang kami diri nagapamati gid. Solid kami Action Radio pag-greet. Happy birthday Ernesto Apostol. Sa kay Ernesto, tatay mo ni sir. Ernesto Apostol, happy birthday. Sa kay Metho Sales Gavito. Kay Ma'am Marilyn Abarte. Sige ma'am, thank you. Good ma'am. Okay. Kay Mark Dimafiles Balsimo. Good evening ma'am, watching from Barangay 32. Maas lang ko lockdown tapos bulan. Wala pa sa may napagwa nga statement, official statement. Maulat kita official statement from the Bacolod City official. Meaning, halin kay Mayor Bing o konti kung may ara sa sanggin assign or mismo ang EO niya. Dira kita mahulat. Pero subong kay wala pati, wala. MECQ, Modified ECQ ang Bacolod. Hasta September 30. Sakay, Felix Sapiro, Action An, ask mo taga-Talisay ka? Ask ka sa akon kung taga-Talisay ako. Hindi, taga-Bacolod ako. Sakay, Victor Shuson, pa-shout out miss nagapamati ko diri good eva. So sakay Victor Shuson, mayong gabi lang dira. Sakay may na kuno ang internet ni Ma'am Rose Guevara. Hope ma'am na painchindi ka na ni Dennis. Saliwat. Sakay Harley Davidson, good evening, watching from Bangkok, Thailand. Thank you so much. Sakay F. Smart Adios Salcedo, mayong gabi dayan monitor ko diri sa Tanza, Cavite. Keep safe Bacolod noon. Sa imo Sir Felix Sapiro, taga Bacolod ko, hindi ko taga Talisay. May paryente lang ko to. Sige, thank you so much kids sa tanan nga nag-monitor sa subong iya nga gabi, nag-follow man sa aton nga program sa subong nga gabi sa Action Balita Evening Edition for this Biyernes nga edition. So, saliwat, thank you sa kay Victor Shuson. Thank you man. And halong kita tanan. Thank you.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:36, kakaroon sa detalye sa aton balita international. Suspendido ang isa ka mamalida sa Argentina matapos ginhalukan sa dughan ang iyang asawa nga nakita mismo sa parliamentary station nga ginapat gayon paagi sa video conference nga madasig naman nag-viral sa social media. Makitaan sa video screen nga gin-install sa parliament nga samtang nagapatigayon sa iya address ang isa pa ka mamalida. Makita naman si Juan Emilio Amere nga nagahalok sa dughan sa babae nga nagapungko sa tupad niya. Bangod sa natabo, gin-suspend ang sesyon ni Speaker Sergio Massa. Samtang nagpangayo naman si Amere sa pasaylo kag gininsister nga wala niya ginapaabot nga nagakonect siya sa among tinion. Si Amere ang suspendido sa parliament sa sulod sang 5 ka adlaw. Kag sa aton balita sports, napabilin sa Los Angeles Lakers ang ilang records sa nabilin niya final 3 quarters ng ampang batok sa Denver Nuggets sa score nga 114-108. Nanguna sa Lakers sa Anthony Davis nga naka-record sa game high 34 points. Kaya nagdugang naman si LeBron James ang 26 ka puntos. Ang Lakers may record nga 3-1 sa series kaya nagakinahanglan na lamang sa isa kadaog para magasulod na sa NBA Finals. Ang game 5 hiwato naman sa adlaw sang Sabado o kon buwas nga adlaw. Kag sa aton balita entertainment, ginpasakaan ni Julia Barreto sa cybercrime case ang anay broadcaster na si Jay Sonsa sa National Bureau of Investigation o NBI ang sigin palapta sini nga aligasyon nga nagabusong ang aktres sa bata nila ni Gerald Anderson sa tong Setyembre 21. Si Barreto ang ginupdan sang iya iloy nga si Marjorie nga personal nagkadto sa NBI Cybercrime Division agud ipaimbestigahan ang hindi matuod kag irresponsable nga pahayag ni Sonsa sa social media. Wala magbago ang panindugan ni Barreto sa pihak sa pagligwat na ni Sonsa sang iya nga post. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:39 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Subong adlaw, Biyernes, Setyembre 25, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,